Liwat, nagatamyaw gi kita, nga diri kita magpabilin gihapon sa sinigbantong estasyonan sa Bacolod ang Aksyon Radio. Ang aton karon nga pagatutukan sa aton pang Domingong edisyon, amo ang spiritual nga mga realidad nga nagapakadto kag nagahimo kag nagabuhat sang physical kag natural nga realidad. Ano ina, pastor? Diri makita naton sa balaan nga pulong sang Ginoo nga nagasiling siya, ang Dios nga tagtuga, espiritu siya. Kag tungod kay siya espiritu, ang iya sini nga material sa paghimo sang tanan nga gusto ya nga tugahon, amo sa iya pulong. Kag kung hindi siya magpamulong, wala gid siyang may nagakalatuga. Gani, ang iya nga hambal kag ang iya pulong siling sang Juan 6:63 espiritu. Kag ang sugo niya sa Juan 4:24 simbaha ang Dios sa espiritu kag sa kamatuoran. Kay ang matuod nga manugsimba nagasimba sa Dios sa espiritu. Now, kung ang mga tao, mga abyan nga makauturan, wala siya naanad, wala siya na sagad, kag wala siya na familiarize sa pulong sang Dios. Ang iya sinaya nga ginatagaan nga nangin kamatuuran para siya kabuhi, ang butang lang iya nga ara sa iya sentido o sa senses, ang iya makita, ang iya mabatyagan, madimdiman, mapanimahuan, kag mabatian. Pero ang mga tao nga nataw liwat sa espiritu, nga ang espiritu sang Dios nagahambal sa naunang Pedro 1:23 nga nagasiling, ang pagkatao liwat sang tao, na tao siya liwat paagi sa pulong sang Dios, nga amo ini ang ginapangita sang Dios nga makit-an sa tao. Ano ina, pastor? Ang espirituhanon nga kamatuuran. Kag may kamatuuran iya nga physical, pero ugaling ang physical nga kamatuuran ina silaya nagaliwat. Paras nabi, lawas ang tao. Pila ka adlaw niya, mahigda lamang ina, kag magabalik sa Dios ang iya espiritu. Ang nakita ta nga mga butang diri sa kalibutan, may pagbaylo. Kag ang mga physical, kag natural, may pagbaylo. Pero ang espirituhanon nga realidad, wala na iya nagabaylo. Sige-sige na iya. From earth to glory. Hindi mo na siya maislan. Hindi mo na siya mabayluhan. Hindi mo na siya mapariho sa butang nga physical kay sa mga butang nga natural. Paras abi sa masakit. Ang masakit, ara sa physical, kag nabatyagan siyang tao, kag makitaan siyang tao, kag inaya nga masakit, magaliwat ina, magabaylo ina, magabago ina, magaayo ina, nga kay sa spiritual, ginambal na yasang Diyos, sa naunang Pedro 2:24, nga ang pag-ayo sang Diyos sa tanan gid nga mga tao, ara sa iya pulong. Salmo 107, versikulo 20, ginpadalaya ang iya pulong sa pagpangayo. Kag ina nga pangpangayo, sa tiun mabatian sang tao, kag iya ina tuuhan, manghikot ina. Kay ang butang sa espiritu, mga abyan ka makauturan, matuod. Di kay hindi kakakita, kag hindi mo mabatyagan, abi mo hindi matuod, di paras na siyang signal. Ang signal sa television, hindi man na mo makita. Pero ara na iya, sige na iya. On the air na iya, ang signal sang radyo, ara na iya. Kay hindi makita sang imo mata, abi mo kung may ara nga teleskopyo o kung inang tama bala ka kuhan ka ang microscopic telescope, lantawon,
ang imulawas, puno sang virus, puno na sang merkubyo. Hindi mo na makita, pero ara. Ti amo gani nga ang pulong sang Dios bilang bintana nga makitaan ang mga butang nga kamatuuran nga ra sa sulod sina nga spiritual kag sang sina nga unseen reality. Ti ugaling kun ang tawo wala kabalo sang pulong sang Dios nga ang pulong sang Dios amo gid ini ang gintunaan sa ginsuguran amo ang pulong kaupod sang Dios kag ang pulong sang Dios. Dios ti kun ang tawo hindi siya nga daan karon na Diyos o kunaanan sang pulong sang Diyos, ti ang iya lang yang inatagaan sang ginatawag nga desisyon, amo makitaan niya. To see is to believe, pero ang pulong sang Diyos siya, suli, believe and you will see. Ti ang pulong sang Diyos nga aton karon nga ginatupiko, maghahatag ini sa aton sang isa ka bintana, daw bintana ini. Nga kung tanawon mo ang pulong sang Diyos sa sinang nga bintana, mabuksan gani ang imo nga espirituhanon nga mata na makita mo ara gali ang healing, ara ang blessing, ara ang ginatawag redemption o kon salvation, ara makita mo nga ang Dios ara gali kag ina ang Dios gadi makita sa tion nga nagpati ka kag nagtuo ka kag nagbaton ka sang pulong sang Dios ining di makita nga Dios kag ang kinaugali sang Dios gadi makita isulod pagid sa sulod naton, sa sulod lawas ta. Amo na nga ang gasiling siya sa Galatians chapter 5 verse 22-23, ang di makita nga sang Dios isulod. Yara sa aton ang iya nga love, joy, peace, long suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, and temperance. Nan inang butang nga hindi makita nga ara sa kinaugali sang Dios sa espirituhanon nga realidad sa hindi makitaan sang mata pwede gid isulod sa sulod sang aton nga lawas. Wala bala kamo kahibalo nga ang inyo lawas templo sang Dios kag ang espiritu sang Dios nagapuyo sa inyo? Tiya mo ina mga abyan ka makauturan nga kung nagabasa kita kag nagapamati kita kag nagatuo kita sang pulong sang Dios, amo ina ang ginasugdan sang tanan. Dira angkon kita sang kabuhi nga ginatawag kauswagan. Kabuhi nga maayo sing panglawas. Kabuhi nga napunan sang kalipay, pagidait. Kabuhi nga sa diin yara nagaluntad ang ginatawag nga pagkabalaan kag pagkamatarong. Ara da. Pero sa tiyon nga hindi sang tawo. Hindi ang tao direng sa pagbaton sa pulong sa Ginoo. Ang tao ara lang sa iya makita mabatyagan panimahuan kag babatian kag madimdiman. Dira lang. Amo nang ginatawag senses, pero may anom pa kasentido nga among pagtuo. Ang pagtuo, amo ang pati sang butang nga ginalauman kag ebidensya sang butang nga di makita. Ang hindi makita sa espiritu, ara. Ang Dios ara. Ara sa tupad ta ang injil, ara sa tupad ta ang mga ginahambal sang Dios nga mga angelis. Ara upod naton. Pero sa tion nga wala kita sila nakabati sa pulong sa Ginoo, abyan sad to say ang imo lang napatihan ang makitaan mo lang. Di ang hambal sang Dios sa ikaduhang Korinto 4 versikulo 18 nagasiling, ang makita taniya sang aton mata temporaryo. Nano ba ang meaning sa temporaryo? Landong. Madakpan bala sang tao ang landong? Hindi. Dapat kag angay nga imugid tukibon kag hangpon kilalahon tuuhan ang ginahalinan sina nga landong nga amo ang espirituhanon nga realidad nga ara ginahambal sang pulong sang Dios. Sa tion nga aton karon pamalandungan ining pulong sang Dios makitanta makitanta siling sang Salmo 34 versikulo 7. Ang mga anghel sang Dios nagalibot sa ila nga nagatuo sa Dios. Hindi Dios ha. Kaya ang mga tao kung hindi siya nakakilala sa matuod nga Dios, ara lang kita sa Dios sa makitanta bala nga ginformata nga mga tao na ang mga ginformata nga mga image ti Dios ina. May hindi ya makita nga Dios nga wala na iya sa imong ginatulok. May hindi makitaan nga Dios kagamhanan siya. May makitaan
kitaya gani, inaya mga physical, natural, nga ginpanghimo lang, sang di makita. Kaya ang Hebreo, Kapitulo 11, versikulo 3, ang mga butang nga makita sang aton physical nga mata, pinanghimo ina sila tanan-tanan sang espirituhanon nga gahom. The spiritual power or the unseen power has an apparent force. Nanong apparent force? Amo na nagahimo, amo na nagatuga. Ang apparent force or spiritual reality is powerful than the physical and natural reality. Tiyahay ko ng mga tao, dira lang sila galantaw sa natural, kag physical. Mga abyan ka makauturan, ti ara lang sila nagadel sa ginatawag nga tawhanon, unod nun, kalibutanon. Kag ano bala ang dalon sang unod nun, kag tawhanon, kalibutanon? Sala lang gid. Kay ang natao sa unod, ti ang tao nga magisayo sa unod nun, ti padulong sa kamatayon. Kay ti ang unod ya may kamatayon aya. Pero sa tion nga ang tao magisayo sa espiritu na makahisayo siya sa kabuhi, kag kun kabuhi gani, amuna yang nagapadayon. Ti abyan, karong nga gabi, hambal siyang pulong sang Dios. 8:11 sang Lucas. Ang pulong sang Dios, binhi, nga dapat itanom sa tagipusoon sang tanan-tanan nga tao, sini nga kalibutan. Ti ba damo nga mga tao, ba mga abyan ka makauturan, yutay lang eh. May naguro sa 1,000, pulo lang ang naga-adoptar sang pulong sang Dios. Ang 990 nga mga tao ay gid na gatuulan ng amay Dios sa kalibutan, pero basiyo gid ang ila tagipusoon sa pulong sang Dios. Ti ang Dios ya ginasugo ya ang tao. O sisaan yo ang Biblia, ang kasulatan, kay amo ina sila ang nagahambal na nungod sa akon. Kung magtuo kamo kuntani, magtuo man kamo sa akon. Kay nasulat si Moses nanungod sa akon. Juan Kapitulo 5, versikulo 47 nagasiling, pero kay wala kamo nagtuo sang iya ginsulat, ang ginsulat pala ni Moses, ang ginsulat nila nga mga dinalan kag mga hambalanon sa Biblia. Nya kay wala kamo nagtuo sa iya ginsulat, paano kamo magtuo sa akong pulong na why? Paano kita magtuo sa pulong sang Dios? Nga amo nang binhi. Lucas Kapitulo 8, versikulo 11. Nga siling niya, ang pulong sang Dios, amo ang binhi. Ti kung kita ya sige ng pangamuyo, nga wala pulong sang Dios, ti wala. 100 times 0 equal 0. Pangamuyo bala kita masiling nga, Lord, kinanglan matubo ang kamatis. Mi aga ug tugab nga pangamuyo ay mga matubo ang kamatis, hindi na magtubo kung wala binhi. Kanwi si amen. Masiling ka nga, Lord, ka-prayer kikabiya nga matubo ang talong. Paano magwa ang bunga sang talong kay wala ka nagtanom sang binhi? May binhi ginaabyan. Kag ina nga binhi, pinakataas, pinakaimportante, pinakagamhanan, sa tanan-tanan nga butang diri sa kalibutan, amo ni ang pulong sang Dios, an incorruptible seed, which is the Word of God. Now, kung ang Word of God natanom na ini sa imo tagipuson, ano ina ang iya sina epekto sa kabuhi sang tao? Abyan, unagid, ara sa imo ang kinaugali sang Dios. 4:24 sa libro sang Efeso nagasiling, ang iya pagkamatarong kang iya pagkabalaan na ara sa imo. Kung may pulong sang Dios ka, kag ina nga pulong nagbag-o sa imo, ang panawag na sang Bible, you are born again by the Word of God. Hindi ya born again nga reliyon born again of the Word of God, kag nagbag-o ka sa pulong sang Dios. Mga abyan ka makauturan, pagbag-o nimo sa pulong sang Dios, ang matabo, ara dayon ang huna-huna ni Jesus sa sulod mo. Naunang Korinto 2, versikulo 16, tagaan ka
sina nga pulong sang Dios, sina nga espiritu sang pulong sang Dios, sing huna-huna nga ara kay Jesus. Kag tagaan ka, sina nga gahom, kag anointing nga ara kay Jesus. Kag ina nga gahom, nga ara sa pulong sang Dios, siling niya, ang butang nga di makita, nga halin sa Dios, isulod niya sa imo. Bawo siling mo, katingalahan ini pastor, yes! God is unseen, di mo sa makita, pero ara. Nga makita mong signal, pero ara. Kung wala ka telebisyon, anong pagkita mo sa mga nagakalatabo nga programa sa Bugos Kalibutan? Pero ara. Ling mo, kung wala ko radio, anong pagpamati ko sa DYEC sa tingong ni Pastor Mintas? Kundi wala. Di pero ara. Sige na yaya, panghikot siyang signal all over the world. Tiyan mo man nga kung wala ka siyang pulong siyang Diyos, hindi mo makomprehend, hindi mo maintindihan nga may ara nga di makita nga naga lihok kag naga hululag kag naga panghikot sa palibot naton. Di kung wala kita pulong sang Dios abian, sad to say, bati-batihon ka lang sang yawa, pamasakiton ka, papigaduhon ka, papalibugon ka bala, nga daw hindi mo mauntatan ang tanan nga stress, kahangawa, kaantusan, baw ara gid dagalibot, kag hindi mo na malikawan, halin sa duyan, pakadto sa lulubngan, ara lang na. Pero sa tion nga ikaw naghatag dyutay sang imo tinion nga makabati, makakilala, makahibalo, kag mapanggasan sang buhi, kag makatilingala nga pulong sang Dios sa imo tagipusoon. Wow! Kuyanghag ka eh. Ano ina pastor ang ginatawag kuyanghag man? Ang Isaias kapitulo 58 versikulo 12. Oh, amo ni ambal yaho, matingala ka. Numoy. Amo na pastor? Yes. Chapter 58 verse 12. Nanong ina ang ginahambal niya? Aton ini nga pagabasahon, mga utod, nga nagasiling. Siling niya, hindi sa 58 mga abyan, kundi ara sa libro sang 66 verse 18. Aton lang taon ina nga hinambal sang pulong sa Ginoo. Siya nagsiling, te kung di natupan ka sa pulong sang Diyos, gintuuhan mo ang pulong sang Diyos, nagapamuhi ng pulong sang Diyos, kag nagpakatawo gid ikaw liwat sa pulong sang Diyos, butangan niya ka sa iya huna-huna, butangan niya ka sa iya gahom, butangan niya ka sa iya kaalam, butangan kaniya sa iya pagtuo. Anong matabo? Ang Ginoo nagsiling sa imo, paos wagon ya ikaw sa walay katapusan. Ti Diyos na iyang gahambal. Ang manggad siyang kapungsuran magailig sa imo kaangay siyang suba nga wala ginahubsi. Wow. Iyan na ihambal. Mangin kaangay kamo sang isa ka bata nga ginabatiti sang iya iloy, ka ginakugos, ka ginapalangga. Kita ka na? Kung ang pulong sang Diyos sa imo, ang una mo gid nga eksperensyahon, matawo ka nga isa sang royal blood sa Diyos. Magsiling gani royal blood, pinili ka. Way kaya magpili sa iya, siya nagpili sa imo. Siti say sang Deuteronomy. Ginpili ka, kay ari ka dis kalibutan nga nagadayan-dayan, ginpili ka, hambal ya sa 15-16 sang Juan. Way kaya nagpili sa iya. Ti kung pinili ka abyan, imo na siya nga pagapalanggaon, alagaron, simbahon, tuuhan, kumo ibo Diyos.
Hindi ka na maghali salig sa mga Diyos-Diyos. Anong mahimo siyang mga estatwa man? Siling ko sa mga dihuan bla sa Victorias. Hali atubang siya sa estatwa magsiling, "Baw, senyor, tagaay man ako gahom, nga masukot ko nga akong sulukton, nag-away pa sila sa iya sulukton. Anong nga gahom ang iyatag sang estatwa man? Ti gina parada ya pa na. Ti kung magkuha na gani, bakla niya pagidna sang ginatawag nga bag-o nga panapton. Gina-safety nila ang ila 13 months sina para ibakal. Ti Diyos na ya. Hindi na ya kahambal. Ano pa gina-adapt man sa mga Chinese, kay damo ang mga Chinese di sa Pilipinas, nabutang niya ina sa iya bulutangan, blas iya nga kwan, suludlan, blas iya binta, siya kwarta blada kung may ara siya nga isa kay enterprise, nabutang niya na, tayo naabtan sila sunog. Di pagkasunog, wala sa iya magdalagan, kaya are pa sa atubang na iya sa estatwa, nga gina-islan niya na, nabutangan niya gani na iya sang pagkaon. Baw kung magtigkalalag, purte nga pagkaon, balo ka naman sa mga Chinese siya kung maghimo sina. Tigin pa kayuan niya bulig. Nya ikaw akon Diyos siling nga, ay ikaw tabang kay ara sunog, kami siling nga puron-puron, dalagan, bulig man. Ay, tay pa siya masunog, kung waya to masaklit, dala, ang iya estatwa, kag lumumpat, sunog man Sang nakalampuas na siya, siling nga, ako niya luwas imo, wala ka luwas akon, way data ka siling nga Diyos ka. Ti ama ka na, ti kita bala, dapat man bala magmaalamon. Kaya ang Isaias 44, halin ina sa 8 hasta dira sa 40, ining Diyos ti ginahimo tamalang ni. Tapas kita sa mabakod nga kahoy. Dasun kurtihan ta na, ginahimo ta na nga gwapo, kagwapa, ang utod sina, ginasugbahan ta, ginatig-angan ta, ginadigamuhan ta. Hindi kagid kahagop, nga dira kaya mangayo, baunano man. Pilipino kita, maalam kita nga mga tao, baunano man. Nga nagaamo kita sila man. Dapat kita makaibalo sa pulong sang Diyos, nga nagasiling, hindi na kamo sa Diyos. Abi pamatiin yung pulong sang Diyos. Kay kung may pulong sang Diyos kamo, hindi na naya matunaw, kag wala na ya luo nga sahi sang binhi, magadala gina kayuhan. Hindi ka? Ang kayuhan ari, ginahambal niya. Agumon mo ni. Pauswagon niya ikaw sa walay katapusan. Ang manggad sa mga kapungsuran nagailig pakadto sa imo kaangay sang suba nga wala ginahubsan. Hindi kasi na. Hindi pagpakamalauta ang bagay nga ara sa imo. Masiling ka nga, ba kung magsimba kita sa ilan ni Pastor Roger, mahatagi kita. Tinanong ihatag ta kay wala ta na ginkas ni mo ang kaugalingon mo. Kay wala ka, ti mangin wala kagid. Pero mga tao yang nga nagpalapit kay Jesus, bisan jutay, ginarespitar nila si Jesus. Kinanglan nila ang pagkaon sa 5,000 ka mga lalaki. Wala may isipi ang kabataan kag babae. Tigindalaan nila si Jesus sang 2 lang ka isda kag 5 ka tinapay. Ti naga huna-huna ang mga disciples nga sila daw kakulang gid sini. Hindi na kulang. Kaya ang tao yang ara may Diyos saya, ang jutay hindi na makulang, ang damo hindi man na magsubra. Hambal na niya. Sa 2 Corinthians chapter 8 verse 15. Te isang ginbutang na to sa kamot ni Jesus, ginbless ni Jesus, kag nagsululubra. Ti agaton niya, kung wala kita singpulong sang Diyos, niya nanong yatag ko kay wala ako, ti magawala-wala kay, ti yatag ko pa ni kay kadyutay sini. Abaw, amuna gani, tani ang tsansya nga ikaw pakamayohon. Kadto na kita sa balo. Sa 2 Hari, Kapitulo 4, ang balo nga ini, pag ulang napatay ang iyang bana,
paukaling kay ginbindan sila sang utang, duwaya kasultiro nga bata, kwao na sang ginutangan, nagkadto sa kay Elijah. Sa kay Elisa, si Elisa, nagasiling, nya anong butang ara sa imo? Ti damo sila utang mo. Ti, paano ka makabayad sa imo utang kundi kay bless? Ti siling, nanong ara sa imo? Abi mo nanong hambal sang balo? Nya, yutay lang yutay lang lana sa tibod. Panghulam to damo siling nga banga. Panghulam to damo siling mga tadyaw. Sunod! Kag nagsulod sila, nagkakamada na ang panghulam nila nga tadyaw, kag ato ang yutay niya nga lana, ginbo-bo sa dako ka tadyaw, nabuta ang tadyaw. Nga! Kay kun wala yatuya, gintuman, ang hambal ni Elijah, ang tao sang Diyos, kag wala gid siya, nagkars ang butang nga ara sa iya, kaya kun wala ka kabalo sang pulong sang Diyos, yun di ba rason ka? Ling mo na, pagkaigo ni kay gamay man nga tibod. Kadamo sa mga tadyaw ng gadalag ko, hindi, ginamangikot. Pero kay wala din siya nagkars, wala siya naghikay, gintuman niya lang ang ginhambal sang Diyos, nag-alalawas gito, kag nagsiling pa siya kabataan, dali ako diri siling niya sang banga, siling niya wala na suludlan. Nagdulog ang pagbugana sang iya sang Diyos panghikot, kay hindi man na siya gusto nga ang iya blessing mag-alalawas sa dalan. Kinanglan may container kita. Mayo gitong balo kay wala gisa naghikay. Wa siya magsiling nga, anon mo ni kay kayutay sini. Amo na gani ang napangita sang Dios. Inang yutay na, paambiton mo ang Ginoo. Tingala ka lang. Sa manggaranon balakag sa mga imol nga nagahatag nanungod sa Dios. Sinya ang ako niya, wala ni kasentimos. Ang isa manggaranon niya, tag isa gidya ka paldo, kag isa gidya ka hakop, ang hatag nila. Siling ni Jesus sa iya mga disciple, sino naghatag dako? Tikon sa tawhanon, siling mo, si Juan gituya o, si Sir gituya, kay isa gitu kalimpak-limpak ang hatag ya. Nahuya iya itong balo, duwala kasintimo ang natag ya. Siya pa ang ginpakamaayo sang Ginoo. Kita ka na? Ganit, tanan nga pigado, dapat kamo maghinatagon sa Dios, kay ang Dios magadalagid sang blessing sa inyo. Pero kung ginahikayan mo, rin mo na, nung ihatag ko nga wala na, way gani ko iba, lawat bugas ati, mag-aagutoy ka. Halin sa primero mong henerasyon, hasta sa libo ni mo kay henerasyon, magapigado lang ka mag-aagutoy. Pero sa tion nga ikaw, nakabati sang pulong sang Diyos, ang pulong sang Diyos, buhi kagamanan. Abi ko ng balo, wala siya nagpati, kag wala yatugin bubo ang yutay. Do you think ka mag-aalalawas to? Hindi. Ang napangita sang Diyos siya ang nagapati. Ang nagasunod. Kag siya ginapakamaayo. Puro kung hindi ka magpati, kag hindi ka magsunod, hindi mo ya ang Diyos siya mapabilib sang imo ya luyag. Suno sa imo luyag, kag suno sa imo pagtuo, pagabuhaton sa imo. Nagapanghakroy kagikan sa duyan, kaningal ka, nga ibutang sa imo lulubngan, nga nagapanghakroy pa, naumid pa ang bugos mo, nga mga pamilya. Kay kung ikaw na abyan, nga nagapamati subong, hindi ka maghikay sa pulong sang Diyos, respetuhon mo ina, simbahon mo ina, batunon mo ina, huptan mo ina, kag manginbinhi sang sini nga kabuhi ta, hasta sa kabuhi nga walay katapusan, kay hindi ina nagabaylo nga pulong sang Dios. Siling sang 21:5 sa libro sang bugna, ini nga pulong ginsulat sa inyo. Kag ini mga pulong matuod ka masaligan. 24:35 sang Mateo, langit kag duta magataliwan. Apang ang pulong nga ginsulat sang Dios sa Biblia hindi magtaliwan. Naunang Pedro 1:25 sa tanan nga henerasyon, ini nga pulong sang Dios pwede gid, applicable gid. Busabihan, ikaw, ako, kita tanan, dapat gid nga magbaton sini nga pulong kay siling ko kaina, bintana ini sa mga butang nga di makita, nga ara. Ang hindi makita, ang pag-ayo kay silimo, masakit ka, may cancer ka, may diabetes ka.
Pero sa tion nga makabaton ka sa pulong sang Dios nga gali ginhambal sang Dios na unang Pedro 2:24, ginayo yan na gali kita. Way na rason nga maghali pa kita, reklamo ginayo na kita niya. Bisa nabatyagan ta pa na ang sakit, nakita pa na naton ang mga virus kay na, nabatian ta pa ang hambal sang doktor, ang hambal sang pulong sang Dios ya, labaw gid sa hambal sang tao. Let every man be a liar and God be true. Te abihan, minano ka kamili-mili sa kapigaduhon, kung mamati ka sang pulong sang Dios, batakon ka sang Dios. Gikan sa kaimulon, kag magauswag ikaw, kag pakamayuhon ka, kay ang Dios amo na ang iyang hambal. Si Jesucristo nagkaridire, agud tagaan niya ikaw sing kabuhi, kag sang kabuganaan sini. The Bible says, Jesus Christ has come to give you life and have it more abundantly. Ang pulong sang Dios, hindi gusto sang yawa nga pamatian mo. Kay sa tion nga pamamatian mo ang pulong sang Dios, hindi na siya kaagwanta. The devil cannot endure the power of the Word of God. Busa abiyan, pamatiigid ang pulong sang Ginoo. Kag ini nga pulong, imo kag akon kag aton. Kauswagan, paayo nga sang lawas, kag bisan pa ang kaalam, kag ang iya makatilingala nga mga buluhaton, gintugyan niya sa aton, ang damo nga mga tao, nga mga masakiton, tigado, imol, nagakagas, gasalig lang sa gobyerno. Hindi kita magsalig sa gobyerno, salig kita sa Ginoo. Kaysa tion, nga magsalig ka sa Ginoo, hindi ka mapaslawan. Wala sang tao nga nagsalig sa Dios nga napaslawan. Wala sang tao nga nagsalig kag nagtuo sa Dios nga ginpalugawan. Tungod kay iya na promisa, kag ina ka promisa, nabantayan niya adlaw gabi, agud buhaton niya ini, kung kita magtuo lamang. Kag kung ikaw magtuo lamang, wala sang butang hindi mahimo, all things are possible to them that believe the Word of God, and they are going to receive the power from the Word of God nga magadala sa iya, sina nga pagpakamaayo sa lawas, sa pangabuhi, kag sa iya kalag. Abyan, kung wala pa ikaw makadesisyon sa isa, kadesisyon nga ginahulat sang aton amay nga langit nun, ano ina nga desisyon, pastor? Nga batunon mo ang yapulong, nga ipaturok sa imo tagipusoon, nga magadala sing kauswagan. Nano ina? Siling niya, 22:4 sa libro sang hulubaton, kung may ara kamo dira mga Biblia, inyo ina pagatandaan, kag inyo ina makitaan, kay ang hambal nga ina, labi kag matuod ina nga atong pagahuptan, kag pagasaligan, nagasiling. Kung nagapamati ka sa pulong sang Dios, tahura ang Ginoo. Paubos ka, kag makaangkon ka sang manggad, kadungganan, kag malawig nga kabuhi. Te, ang aton nga mga utod, senior citizen, nagaugod-ugod na. Te, ang ila sina pinsar, sa gobyerno lang magsalig, sang ila dira nga ginatawag senior citizens nga mga kaayuhan. Mayo man na, pero hindi gina gusto sang Diyos nga dira lang tatanan magsalig. Salig kita sa iya. Nga, pastor, man nagawiit ang baba sa Ginoo kung magsilig sa tao. Nga ang gawiit ganyahaw, kaya mo nambal niya. Jeremiah Kapitulo 17, versikulo 5 nagasiling, baw nagakasubo gid ang Dios. Nga, nagasiling siya, silutan ko gid inang tao nga nagabiya sa akon, kay ang iya nasaligan niya, tao. Sa kusog, sang tao nga mamalatyon, di kita ka na. Ang Diyos siya mo nagtuga sa aton, ari na di tanan. Si Adan kag sa iba pagtugaya, ari na di tanan. Wala na yagin tugaya ang tao nga may kulang pa. Pagka himo yan na kay Adan kay iba, nanong kinanglan niya, pagkaon, ara, hangin, ara, tubig, ara, tanan. Ara na. Ti antes ikaw, hatagan sang Diyos sang tanan nga kinanglanon mo, kay ara naman ina, ginahulat ya lang ka, nga magpaubos ka, kag tahuron mo siya. Sa pagpaubos naton mga abyan ka makauturan, mga yugi kita, peace with God.
paagi sa isa ka pangamuyo, sundon tabla ini nga pangamuyo, kay makapahamuot kini sa iya. Ano ina, pastor? Sa pagpangamuyo ta, mabato naton ang iya pagpatawad, mabato naton ang iya pag-ayo, mabato naton ang iya blessing, kag malipayon kita nga isulod ya sa aton ang iya nga love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, na iya faith, hindi aton faith, meekness, and temperance. Isulod yan na, hindi na naton makita, pero ang Diyos kay hindi makita, ibutang niya na sa aton sulod, now makatilingala na, nga ang imo kabuhi, may pagliwat. Amo nang natawag hinulsol. Kung hindi ka maginulsol, kung hindi ako, hindi kita maginulsol, siling nga mawala tatanan. Te kung hindi ka masudlan, sang butang nga iya sang Diyos, paano ka kahinulsol? Imo lang pulo pinsaro nga, may Diyos sa kalibutan. Oy! Si Satanas kapati nga may Diyos sa kalibutan, pero itagbong siya sa linaw, sang kalayo. Nga kay ang nagtuo lamang sa pulong sang Diyos, amuna ang hindi iya mausgaran, kay sa adlaw sang paghukom, wala iban nga mahukom, kundi pulong sang Diyos. Magtindog kita tanan sa tubangan sang Ginoo nga gamanan, abi mo ang may mahukom, siya, iya pulong. Kag ang pulong nga iya na pamulong, sila ang magahukom sa inyo sa katapusan nga adlaw. Abiyan, hindi paulihi ang tanan, magpaubos kita, kag tahuron ta siya. Sa isa lamang kamalipot, apang tinagipusoon nga pagpangamuyo, tanan kita, ang tanan nga nakabati sini, dapat kag angay gid mag-prayer sini sang aton pagpaubos kag pagtahod sa Dios. Tanan! Father God, I am sorry for all my sins. I believe Jesus died to forgive all my sins. I receive His forgiveness. I believe, Jesus, you are my Savior and Lord. I believe you are alive. And I believe you lives in me now. Now I am saved. Now I am blessed. Now I am healed. Now I am a born again person. Through your word, amoy na ang amon pag-ampo kag pangamuyo. In Jesus' name, amen kag, amen. Salamat. Hindi kita magalin sa siningbantong istasyonan sa Bacolod, ang Aksyon Radio. Salamat, kid.